Sa number 10, 600 ka mga ido kag kuring ginpangkapon sa Bacolod. 1,000 ka mga ido kag kuring labi na mga layaw target nga makapon sa Bacolod LGU sa sining nga tuig. Antes pa man nagbukas ang Robinson's Place Bacolod sa mga customers, nagdagsa na ang pila ka mga fur parents dala ang ilang mga hinuptanan nga ido kag kuring para maka-avail isang libre nga kapon. Ginpahayag ni Assistant City Veterinarian Dr. Jeka Kabugwason ang nahauna nga libre kapon program pamaagi sa nga Bacolod LGU agud nga mapahagan-hagan ang kadamuon sang strays sa syudad kag mabuligan ng mga pet owners sa ilang pagtatap sa ilang mga hinuptanan. Upod sa grupo sang Animal Welfare Group, target sa syudad nga makapon ng 1,000 ka mga ido kag kuring, ilabi na ang mga na-rescue karon nga tuig. Nagbulig pa sa libre kapon program ang pila ka mga volunteers, pareho na lang ni Linay sang Negros Kyla Rose Romarate nga isa man ka animal rights advocate. Kabahin sa nagpadulong sa mall ang pamilya ni May Claire Maniego. Dalang ila ido nga si Summer, isa ka rescue nga ila gin-adopt. Ang programa actually naton part sinidiri para sa aton yung mga stray dogs. Kay in partnership with the Animal Welfare Group diri sa Bacolod, miyara kita nga to nga Capture Neuter Vaccine Release Program. Masilingon ng mga stray dogs ni yung pangkuha sa dalan, kapunon, bakunahan, kagi-release back sila para mangin community dogs and cats. Pasalamat kita nga we have vets, no, and coming from Manila through Biyaya Animal Care, we're very thankful kay aside pa mga veterinaryo, nagdalagit sila sa ilang mga supplies. Instead bala sir nga i-baydan pa namon nga mga ang money nga ma-spend namon sa para sa kapon, mapakal na lang namon para man sa amon yung pets nga sa ilang mga food, sa ilang mga grooming and